subuot nga mo na akong pagbulig mo lang tani sa ila tani mo tuwa. Ginpayag sang naaresto sang Criminal Investigation and Detection Group o kan CIDG Iloilo City Field Unit nga si alias Ana nga tuyo lang nila kun tani nga ipaadoptar ang ni makaadlaw nga bata ni alias Lynn, 29 anyos. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay alias Ana, nagpangayo sang financial assistance sang mag-asawa gani ang pagpaadoptar sang lapsag ang naisipan sini nga solusyon. Dugang paniya walay ni nagpost sa Facebook o kung sa anuman nga social media platforms kundi nagpasa lang ini sang iya kilala sang letrato sang lapsag. Ginpayag man niya nga ginplanuhan sang mag-asawa nga ipadoptar ang ilana sa iban nga tao bangod may nabilin pa ini nga balayran nga 7,500 pesos sa laing-in kag luyag sini nga magpatindog sang negosyo. Ginkumpirmar ni Boulevard Molo punong barangay Virgilio Villanueva nga wala sang record sang pagbaligya sang bata ang residente sini nga si alias Ana. So pa kay Villanueva, ang pagkilala nila kay alias Ana isa ka komadrona kag nagapang manicure. Dugang pa ni Villanueva, nakibot na lang sila sang nagkadto ang katapo sang CIDG kag ginpamangkot sila kung may ihibalubala ini sa pagbaligya sang bata sa ila barangay. Namangkot pa gan sa hapon nga kung nabalaan mo may nagbaligya di nga bata kung wala ko kabalo nagibot ang bugane. Kagini si Kabanderang Kim Kaluyu, nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginatulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.